City may bastante nga supply sang COVID-19 vaccine agud nga malabot ang herd immunity. Nagdangat sa 10,972 ang nabakunahan batok COVID-19 sa nagapadayon nga vaccine rollout sang Iloilo City Government kahapon nga adlaw. 10,841 sa mga mega site kag 131 sa community-based vaccination. Sa Setyembre 28, ginalauman ang pag-abot sang ginbakal nga COVID-19 vaccine sang lokal nga panguluhan. 28,000 doses sang AstraZeneca ang pagagamiton para sa mga Ilonggo. Gimpahayag ni Mayor Jerry Treñas, may bastante nga supply sang bakuna ang lokal nga panguluhan. Gani wala sang rason nga hindi mabakunahan ang kapino 20% sang target population sang syudad. We will have sufficient. We received over the weekend 35,000 doses of Sinovac, 15,000 doses of Pfizer. And then we are expecting on the 27 or 26 another tranche from AstraZeneca, another 28,000. So we will have enough. Sa padayon nga vaccination campaign sang syudad, ginalauman nga sa katapusan sang Setyembre o kun Oktubre sini nga tuig, 50% na sang target population ang mangin fully vaccinated. And then, ang isa pa, sa bago naman nga data sa DOH, sila nila, subong nga may Delta, hindi na 85%, kundi 90% na sa population ng sultan. So, moving target din, no? So, sige lang, we'll try to do as much as we can, but sigurado ko siguro 50% at the most, first week of October. Sa subong, magluwas sa mga mega site kag community-based vaccination, nagapatigayon man sang door-to-door vaccination ang team para sa mga empleyado sang establishmento nga luyag magpabakuna. Nagkalain-lain nga sektor naman ang nabakunahan, pareho sa mga market vendors, drivers ang pampubliko nga salakyan, riders sa mga food delivery, personnel sa mga public utilities, kag madamo pa. Ginpasalamatan naman sang alkalde ang mga non-government organizations kag mga foundations nga voluntaryo nga nagaserbe bilang vaccinator. Dako ini nga bulig agud mas madamo nga mga individual ang mabakunahan. Nahibaluan nga magluwas sa mga residente kag nagatrabaho sa syudad sang Iloilo, nagbukas man ang Iloilo City Government sang walk-in vaccination para sa mga residente sa mga kaingod nga probinsya sang Iloilo, Aklan, Guimaras, Antique kag Negros Occidental. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga naga-home quarantine dapat istrikto nga magsunod sa mga safety protocol. Agod malikawan nga ma-infect ang iban nga miyembro sang pamilya. Sa monitoring sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Team Unit, halin Enero tubtob Setyembre subong nga tuig, may 1,994 ka mga active COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo. 1,100 sa mga ini ang local transmission kag nagakatabo nga sa sulod sang balay. Bangod sini, ginmando sang alkalde ang pagdihon sa mga safety protocol ilabi na sa mga nagapaidalom sang home quarantine. Nakita natin ang bago naman subong, it's not in the workplace, no? Ang atong battleground is really in the houses. Kaya sa report sa aton seso, may ara 7, may ara 8, may ara 5, isang balay, no? Isa na, anong challenge ta is really to provide food assistance to them. Kaya nagadamo ang sa houses under lockdown, the mga 1,100 plus na subong ka persons. No? Challenging because it will mean that we will have to take care of them. We have to swab them. Ang isa pa, ang mag-provide sa ilang requirements. No? And may instruction po, may harap pa man kita ng mga face mask, matag man kita face mask, upod sa aton food assistance. And aside sina, papreparahan ko na written na protocols para sa home quarantine. Kaya nakitanta, may mga positive, daso ng iba, negative na, daso balik naman sa positive naman ang ilaw po sa pamilya.
Isa sa mga rekomendasyon sa mga nagapaidalom sa home quarantine amo ang paggamit sa mga plastic nga utensil. Hindi man pag-impo ng bayo sa COVID-positive patients sa iban nga mga lalabhan. Dapat man istriktuhon ang pag-obserba sang isolation sa balay kag magamit gid sang face mask. Kinadlan ang positive, hindi kidya why kidya sa contact sa mga negative. No? At the same time, ang ilang mga utensils nga magkaon nila, kutsara, tenedor, kinadlan, ginasuggest sa mga doktor na plastic na lang. No? Ang ilang plato, plastic na lang. After pag-usar, ang buhay na, ay nasa ugas. No? Kaga mga bayo nila, kung ikaw daga quarantine yung positive ka, ikaw lang yung mag-ugas ng bayo mo. Kag sa sulod siguro, kung may chance nga may contact ka sa iban, kinanan mo face mask ka. Amo na mapadala kita face mask. Sa subong, panibago nga 21 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo ang ginpaidalom sa granular lockdown. Base sa Executive Order No. 96 nga ginpagwa sang alkalde kahapon nga adlaw. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Marian exhibit sa St. Anne Parish sa Molo ginbuksan sa publiko. Nagkalain-lain nga imahe sang mahal nga Birhen Maria ang makitaan sa Marian exhibit sa St. Anne Parish sa Molo. Ini ang ginbuksan sa publiko sang Setyembre 8 sa pagsaulog sa kaadlawan sang mahal nga Birhen o Feast of the Nativity of the Blessed Virgin Mary. Ang exhibit ang gintiguluhan nga Magnificat. Ang Magnificat no nakuha ina sa Gospel ni Luke nga mo ang Song of Mary no nga my soul proclaims the greatness of the Lord no ang Magnificat ang akon tagin puso nagadayaw sa Ginoo. So siguro ang ginatudlo man sa sini nga ehemplo ni Mama Mary kag sa sini exhibit nga despite sa tanan nga nagkalanabo sa iya nga bisan ninhatag siya sang kahigayunan niya mangin iloy sang aton Ginoo si Maria nagpabilin nga magpainubuson. Ang Marian exhibit ang ginpangunahan sang grupo nga Camareros de Iloilo Santisimo Rostro de Jesus. Ang tag sa kamiyembro sang grupo ang nagapanag-iya sang mga imahe nga masami gina-exhibit man kada Semana Santa. Isa na diri amo ang 27 anyos nga si Chantel Nolasco, isa ka aktibo nga youth leader kag coordinator sa parokya sang Tanza. 3 ka tuig na nga miyembro sang Camarero si Chantel. Para sa iya diri nagtubo ang iya debosyon kag pagpalangga kay Maria. As Camareros de Iloilo nga member, nag-join ako since 2018. Pero prior sa pag-join ko sa mga caravan, kag mga exhibit nga ini, part man ako sa parish organization sa Tanza, and ang love ko sa pag-serve kag sa pag-organize sa mga religious activities, dira gid nagtubong ako nga pagpalangga kag pag-ubra sang amuni nga mga aktibidades. Ini ang pinakauna nga Marian exhibit nga ginpatigayon sa St. Anne Parish sa Molo. This is the first time nga nag-exhibit ko. So, puro ni siya image ni Mama Mary, no? Different titles, mga events sa life ni Mama Mary. So, amo na siyang unod sa exhibit. So, halin din sang pagkatao ni sang bata si Mama Mary, hasta siya sa Assumption. Si Mama Mary nakita namon nga sa Camareros nga she is inspiration to us no sa mga Katoliko no nga ang life ni Mama Mary daw parehas gid sa life naton ang journey ni Mama Mary before kag ang pag-journey ta parehas kita nga tawo. Ini isa lamang kahilikoton nga nagapadumdum sa mga tumuluo nga magpadayon sa pagpangamuyo paagi sa pag-ampo kay Maria ilabi na subong nga tion sang pandemya. Si Maria nagahatag sa aton sing ehemplo labi na gid sa subong nga pandemic nga amo ang padayon nga maglaom no maglaom no? Siguro this is the message of the birthday of the Blessed Mother to continue to hope no sa subong nga panahon nga kaluya sang tanan, kabugat sang tanan, kabudlay, ka-stressful na sang pangabuhi, no, kang hold on kita kay Jesus, no. Kag si Mama Mary, nangin tampad, no, sa liwat halin sa ginsuguran tubtob sa katapusan. Panumdum sa mga luyag magbisita sa Marian exhibit, strikto nga magsunod sa minimum health protocol agud malikawan ang paglaptas ng COVID-19 virus. Ang Marian exhibit bukas sa publiko tubtob Setyembre 17, Biyernes, halin alas 4:30 sang aga, tubtob alas 7 sang gabi. Divine Singh para sa Level Up Patrol.